Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod City, bangkay sang apat ka mga maghimata na sapwan nga nagakaagnas na. Sa Tubuso, 700 ka mga balay gin-lockdown para sa contact tracing samtang nagadamo ang kaso ng COVID-19. Sa Cadiz City, 250 ka mga balay ginpaidalo man sa lockdown para sa contact tracing. Sa Murcia, tanan nga mga resort ginpasirado sa Biyernes tubtub Domingo. Municipal Hall ginsirad-an man. Kag sa Silay City, teacher nga K-pop kag K-drama fan nagpatukod sa kaugalingon nga Korean-inspired mini-mart kag cafe. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka low pressure area ang nasiplatan sa nga pag-asa sa Surigao del Sur sa Mindanao kaina sang kaagahon. Bangod sini mangin magulugal umon ang panahon sa Visayas kag Mindanao nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan. May posibilidad man ang pagluntad sang flash flood kag landslide sa tiun sang mabunok nga pag-ulan. Magapabilin man ang kapaang sang palibot ilabi na kung matapos ang ulan. Mahuyang tubtub kasarangan naman ang huyop sang hangin sa Visayas. Ginapanugyan sang pag-asa ang publiko nga mag-ulualigmat sa lakat sang panahon agud manginhanda sa tiun sang emerhensya. Sa number 9, sa Banwasang Ibimagalo na isa ka patay nga pawikan ang nasapuan. Nasapuan sang kahapon sa mga mananagat ang isa ka patay nga pawikan kag nagalutaw na lamang ini sa baybayon sa bahin sang Sitio Roma, Barangay Batsa sa Banwasang Ibimagalo na. Ang pawikan ang nagalaba sang 150 centimeters nga ang yara naman sa state of decomposition. Sunod sa kay Jojo Vargas, Environment Management Specialist, hindi nila mahibaluan kung ano ang ginkamatay sang sea turtle bangod sa wala man sila may makita nga mga samad sa iya sining lawas. Ila man gilayon niya ginpalubong ang pawikan. Sa number 8, babaeng nahulog sa esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center ang luwas na sa katalagman. Pilaso ng isa ka babae matapos mahulog sa river wall sang esplanade sa tupad sa Bacolod City Government Center kag nagatupa sa manabaw nga bahin sang suba kahapon sang aga. Ginabulubanta 35 tubtub 40 katapak ang kadalumon sang ginhulugan sang babae gikan sa river wall. Suno kay Jo Marie Vargas, ang Bacolod DRRMO, ginpalid sang hangin ang payong sang babae samtang nagapanglakaton sa esplanade kag bangod wala niya mabuyan ang yapayong napalid man siya kag nahulog sa suba. Hindi man seryoso ang mga pilas nga naagom sa babae suno kay Vargas bangod sa wala man siya rekta nga nagtupa sa suba kag amat-amat ini nga nagligid sa kilid sang river wall. Sa number 7, siniginabang nga hapon, nagpositibo sa COVID-19 si Murcia Mayor Jerry Rojas. Inaging kumpirmar sa Digicast Negros ni Provincial Administrator Refrando Diaz. Sunod kay Diaz, masobra sa 30 ang nagpositibo sa virus sa Banwasang Murcia sandig sa resulta nga nagwa subong nga adlaw. Nalakip diri ang isa ka SB member kag isa man ka anay SB member. Damlag pa, temporaryo nga ginpasira sang alkalde ang mga resort sa Banwasang Murcia sa sulod sa 3 ka adlaw. Sunod kay Mayor Rojas, sumugod Biyernes tubtub sa Domingo, iyagin mando ang pagsira sa mga resort sa Murcia agud tumalikawan ani ang pagdagsa karon nga ginapatigayon ang contact tracing kasunod sa pagsaka sang active cases sa Banwa. Sa Lunes na magabalik ang pagbuka sa mga resort kag dapat 50% lamang ang ilang kapasidad ang pwede nga mabaton. Wala man sa opisina subong adlaw tubtubwas ang munisipyo sunod sa kay Rojas bangod patigayunon ang disinfection. Work from home sa karon ang mga empleyado. Holiday naman sa Biyernes gani sa Lunes na magabukas balik ang munisipyo. Nakabisita ang isa ka punong barangay nga nagpositibo sa munisipyo sunod sa kay Rojas. Parayon man ang swabbing sa mga close contacts. So damo gina-trace up namon pala nga pinag-associate sa ila
So likewise sa municipal hall man damo man naka-associate man nila sa ila. So that's why temporary closure lang ay this coming weekend, Friday, Saturday, and Sunday. Sa number 6 active COVID-19 cases ang Negros Occidental ang nagdangat na sa 552 as of April 6. May pinakamataas nga kaso nga na-record ang San Carlos City. Ang pagsaka sang kaso tugaman sang local transmission sa Barangay Guadalupe kun sa diin kadaman sa mga katapo sang isa ka choir nga nagpositibo sa virus ang nagapuyo. Suno kay Mayor Renato Gustilo, isa sa ginalantaw man nila rason sang pagtimbuok sang kaso amo ang protocol karon sang national government nga wala na ginatugutan ang swabbing sa mga nagaabot nga pasahero. Dugang pa niya, may mga namutikan sila nga mga stranded individuals gikan Cebu nga nagasulod sa syudad nga undocumented. Ang checkpoint naga-operate lang man sa adlaw, bungod delikado man sa gabi gani may mga makalusot. Suno sa pamuno sang Emergency Operations Center nga si Joe Alingasa, sila nagpatuman sang zoning containment strategy kung sa diin may mga nagabantay sa mga apektado nga puluyan agud to indi sila makagwa sa ila nga mga balay. Suno sa gobernador, Governor Eugenio Jose Lacson, dapat nga magpatuman sang tikang ang syudad para malikawan ang pagtaas sang kaso. We should lock down that area. Oo. San Carlos has done that before in another barangay. Yes, they locked down in a smaller barangay in the town proper. No? Oo. So, I think they should do that right now because it's very clear where the cases are coming from. There's supposed to be a curfew in San Carlos. Oo. So, they should be able to apprehend those that come in late at night. Sa number 5, active COVID-19 cases sa Isla San Negros padayon sa pagsaka. 13 ka bago nga kaso sa ang hindugang kahapon sa Negros Oriental nga karon may 137 na ka-active cases. Pinakamadamo sa gihapon nga active cases sa among Dumaguete City nga may 39. May isa man ka napatay nga dugang bangod sa COVID-19. 59 na ang napatay bangod sa virus. Ang Negros Occidental ang may 49 naman kadugang nga mga COVID-19 cases ang kahapon. Sa Bacolod, may 50 man ang hindugang nga kaso sunod sa Bacolod EOC. 314 na ang active cases sa Bacolod sa COVID-19. Sa number 4 syudad sa Bacolod, ang may 50 ka bago nga COVID-19 cases kahapon. Sang samtang mga naapektuhan sang travel moratorium nga manupauli kuntani sa Bacolod sang Sabado, Domingo kag Lunes ang hindi na kinahanglan pa magkuha sang bago nga negative RT-PCR test result. Yaring report ni Marty Go. Nadugangan sang 50 ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod kahapon. Ini ang base sa records sa Bacolod Emergency Operations Center. 17 diri ang mga close contacts. 314 sa karon ang active cases sa Bacolod. Nagapabili naman sa 24 sa gihapon ang mga empleyado sang syudad nga nagpositibo sa virus pero wala pa makagwa ang resulta sang ginpatigayon nga surveillance testing sa mga empleyado sang Bacolod City Government Center humalin sang Lunes. Tubtob sa Sabado, April 10 ang suspension sang inbound travel sa Western Visayas sang gikan sa National Capital Region plus Cebu kag Davao. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Isalanga nga ang mga naapektuhan sang moratorium nga nakakuha na sang RT-PCR swab test sang nagligad nga Sabado, Domingo kag Lunes ang hindi na kinahanglan nga magpa-swab test liwat. Kinahanglan lang nila nga iupod sa ila nga S-pass ang ila negative result. Kag sa ila pag-abot sa Bacolod, liwat sila nga iswab test sang lokal nga panguluhan. So inis lang nga tatlo, ang Saturday, Sunday, and Monday, na natimingan git ang ilang laboratorium sila nga pagbuhat ng result. So dito sila magpa-swab liwat, upon arrival to Bacolod, i-swab na sila kanila doon, charge mo sa Bacolod City.
Sa mga OFW, pahanugutan sila nga mag-home quarantine matapos ang swab test. Pero para sa mga returning residents kag returning overseas Filipinos, wala pa makadesisyon ng Bacolod EOC kung kinahanglan paanay nga ibutang sila sa isolation facilities ang syudad samtang nagahulat sang resulta sang ilang nga swab test. Sa liwat, inilamang ang para sa mga nakakuha na sang negative RT-PCR test results ang nagligad nga Sabado, Domingo kag Lunes nga wala makadayon pa uli sa Bacolod matapos maabtan sang travel moratorium. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 3, 250 ka mga balay sa isa ka barangay sa Cadiz City ginpaidalom sa lockdown. Sunod sa kay Mayor Salvador Escalante, nagsugod sa kahapon ang lockdown kag mahimo maglawig ini sa sulod sa 7 ka adlaw. Sunod sa alkalde, ginpaidalom sa lockdown ang Purok Mainoswagon, Barbas 2 sa Barangay Zone 2 para mas mangin mahapos ang contact tracing. Sa amo lang nga barangay sunod sa kay Escalante, may 11 ka nagpositibo. Sa karon may 44 ka active cases ang syudad, 20 diri mga LSI kag 24 ang local transmission. Halos katunga sang local transmission cases ang gikan sa lugar nga gin-lockdown. Sunod kay Escalante, isa ka persona sa kada balay ang ipaidalom sa random swab test kag kung magpositibo ang mga kaupod sini nga nagapuyo sa balay, ang ipaidaloman sa swab test. Buwas ginalauman ang resulta sa gipatigayon nga swab test. Mangin amat-amat naman ang paghalog sa lockdown, depende sa mga resulta sa swab testing nga ginpatigayon. Ang syudad ang naghatag na sang food assistance sa mga apektado. Let's say in house number 10 may positive. Iswab niya natin, kuha na niya, gano'n na siya sa healing center natin. To wait the result. Kung mag-result negative, balik siya. Ito na yan, by Saturday or 5 days after, 7 days after, pwede na niya natin i-release i-loosen, i-stop ang lockdown kaya ma-identify na niya natin kung sino may positive o sino negative. Sa number 2, 700 ka mga puloy-an sa isa ka barangay sa Banwa sang Tuboso ang gin-lockdown subong nga adlaw. Antes pa man ginsira ang border sa barangay Bugang proper. Personal nga nagpakigsugilano ng alkalde sa mga pumuluyo para ipahangop ang sitwasyon. Sunod sa alkalde, wala sang may nagpamatok. Sunod kay Mayor Richard Hauhoko, ginpakamaayo ang granular lockdown, aguto mas mangin mahapos ang contact tracing, ilabi na nga may siyam ka mga gikan sa barangay ang nagpositibo sa virus. Ginhataga naman sang napulo ka kilo kag 20 ka delata ang tagsa ka panimalay. 22 ang active cases ang Tuboso karon. Nadugangan sang 7 ang active cases ang Banwa sandig sa nabaton nga resulta subong nga adlaw. Sunod kay Hauhoko, sa 7 ka new cases, 6 ang katapos sang PNP. Damlag pa, may 3 man ka pulis nga nagpositibo sa virus gani sa kabilugan. 9 ka mga pulis ang COVID positive sa Banwa. Among ginasulo pang mangkot ko, lain na akong ipamangkutan, welcome man nila, kaya hadlos man sila nga kuhan. At abi ko gani ang una nga daw ma-wisis na lalain. Pero welcome nila nga amo ni kay hadlos man po sila nga magdamo. So okay man ila taton. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kay nasang aga, bangkay sang 4 ka mga maghimata na sapwa na lamang ang nagakaagnas sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City. Utod sang isa sa mga napatay, nagasuspetsyo nga himata man lang nila ang may kaymuan sang krimen. Iyaring report. Bangod sa nagaalis nga baho gikan sa sulod sang balay, nagpangayo sang tabang sa pulis ang mga utod sang bana ni Jocelyn Nombre. Sulod sa bilas ni Jocelyn nga si Shenimar, 3 ka adlaw nga ginakontak sang seaman nga si Junel ang iyang misis, pero wala nagaring ang iyang cellphone. Nga naging katuan sang iyang utod ang balay ni Jocelyn sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangob sa Bacolod. Pag-abot sa mga pulis, gikibot sila sang 4 tanan ka mga bangkay nga nakitaan sa sulod sang compound. Nagambal sa pagbuli sa balay, siling ko din ko muna gawin. Nilagato kami dito sa ila ni Jocelyn. Kaya siling niya 3 na kadlaw kontak ni Toto, hindi siya makontak. Okay.
Dayon. Siling ko nang balikan nyo to. Tapos nanugid ako po dyan. Nakabako ko na sa sulod. Siling, pinaglain naman kami sa siling naman, ano nga tabo, makakabaho sa sulod. Tapos ang siling niya, nang may nakita kami nga buhok, nagahigda. Nasapuan nga patay sa guwa sang balay sanday Jocelyn nga misis ni Jonel. Iya hinablos nga si Michael Espinosa, ang iloy ni Michael nga si Remedios, kag sa sulod naman sang balay ang anak ni Michael nga minor de edad nga si Precious. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, may mga lampos sa matiga nga bagay sa ulo ang mga biktima. Si Jocelyn, gingutraban pa sang buhok. Wala man may nadula nga mga pagkabutang sa sulod sang balay. Gani suspetso sang pulis. Kilala sa mga biktima ang suspetsado, kag posible may kainit-init sa mga biktima. Wala man siyang senyales nga ginpuwersa buksan ang balay. Gani posible dira man nag-i-star sa sulod ang suspek. Berkaligayo kay ilambot ni may kaako. Oy sa initial nga kon wala man ni Guru Rabi gid. Kaya mga balbabul ara pada mga gamit nila ng mga phone and TV kay mga gamit nga so. Malara man. Sunod sa auto di Jocelyn nga si Jonary Espinosa. May hinablo si Jocelyn nga nag-i-star sa iya, kag masami niya ini ginakigan kay nagadala sang iban nga tawo sa ilang nga balay. Duda niya saang may kahimuan sang krimen. Dugay na sila inaway, dugay na iya pabalik ang saya sa akon nga kung sila kaaway da iya. Sinong gainaway, ma'am? Ang sada na mo kay nablos nga wala da. Ang nagurong suspect wala da sa. Okay. Ano pa ginani? Oh, hindi tanay pa ano pa hinadlan. Oo, pro. Ano ginawayan nila? Ano ginawayan nila perme? Kadama lang sila sa lahat. Kadala sa mga babae, pero nila yung lain sa kuwad. Hindi gusto nga ako nustod. Sini nga hapon ang among hinablos, ang yara na sa kustodiya sa Police Station 8 para mausisa kung ano ang iyang kahilabtanan sa natabo nga krimen. Sa Good Vibes, sa syudad sang sila ay isa ka teacher nga K-pop fan kag K-drama enthusiast ang nagpatukod sang kaugalingon nga Korean-inspired nga cafe kag K-Mart. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Sobaldo. Antes nag-lockdown bangod sa pandemic, nakahingagaw pa pauli sa Negros Occidental ang teacher nga si Edsy Dayon. Isa siya ka certified Korean pop fan kag Korean drama enthusiast. Ang online classes ang stressful para sa iya, kag ang mga K-dramas kag K-series amo ang nagapadula sa iya nga stress. Grabe, gid ka stressful bala during the pandemic. And at the same time, since sa teaching, teaching profession, yes, okay. ka-teach ko, sir. So, ka-stressful, so, grabe gid nga adjustment pala nga mo na, because of the online. Oo. So, though ang K-drama, bala do pa to avenue to distress, gid. Nagka-crave man siya sa Korean food pero limitado lang ang mabaklan diri sa Negros. Gani nakapensar siya nga magpatukod na lang sa iya kaugalingon nga Korean Mart kag cafe. Ini na sa karon ang diri lang, isa ka Korean-inspired K-Mart kag cafe sa Dalan Rizal sa Silay City sa tabuk lang sang St. Teresita's Academy. Ang dingding autumn kag spring inspired. May mga Korean singers kag actors nga mga merchandise. May Korean expression wall kag syempre Korean food ang ilang nga gina-serve. But hindi try ko di Kmart. Ito pagudlay nga do wala gid ko di may mabaklan wala kung ga-crave. So mo na do yung pinaka reason na ni siya na mahimo. But actually original lang more on Korean products or goods. Kaburatan ni una. Wala na. Then do nagano lang kung what if pipunta na lang din siya dito small cafe na nanganay. Mayopoki, corn dog, fish cake, cheese balls, kag noodles. Ini ang ginabalik-balikan sang iyang mga suki. Si Shania Mariel Gisagis ang isa sa mga nagabalik-balik sa iyang cafe. Certified K-pop kag K-drama fan man. Pero para mas kumpleto ko nung experience, mas manami kung may Korean food. Ilang tao pa lang ko sa mga pagkaon nga sa K-drama. Do gusto ko ganyan. Ay, gusto ko ganyan makaon. So I'm very happy nga naka-mayor niya dito sa Silay. And very affordable lang walang prices. Magluwas diri, may mga produkto man nga Korean nga sarang mabakal diri. Ang sikat nga banana yogurt, soju, noodles kag iban pa. Isa pa lang kabulan ang ininga negosyo ni Edsy pero maayo na kuno ang resulta. Depende, sir. Kasi now naka-work from home lang. So, mabal na. Pero actually, gaano naman ako kahit ever dili mag-settle down if ever lang. Pero we'll see. Kaya bago pa mo lang Yes, sir. Feel mo na itanan-tanan. Hindi pa siya makahibalo kung bala mabalik pa siya sa Manila o kung diri na lang masettle down sa Silay City. Kaysa karon wala pa man sa kasiguraduhan ang tanan.
Isa lang kabagay suno sa iya ang masigurado niya. Nagakalipay siya kag nasadyahan siya sa iya ginahimo kay ini ang iya nga hilig. Barbara, sini nga panahon nga ka-stressful sa mga balita, ka-stressful sa nagakatabo sa palibot damo, ginibala nagaka-term nila nagakadalman sa mga K-drama, K-series. Kaya amo na ako pang pa-relax at the same sa natabo sa kay teacher ni. Ming, although na-observe ko, no, damo, gid man na ang K-pop nga mga fans. Pero sa mga amo, gini nga pang edaron, Ming, ang damo-damo, gid siya nagasunod sa K-drama, K-pop, and all. Pag subong Barb, before mga bata, mga kabataan, teenagers, subong pati mga tigulang, mga titas and titos ko, no, naging fan naman sa K-drama, kag K-series, kaya makalilingaw ba sa mga friends ko, makalingaw ka ko, no, kaya especially subong nga panahon. May mga artista gani ha, Ming, na-observe mo man. Si Ann Curtis. Sharon Cuneta. May friend ko gani si Brian. Ato, lalaki? Grabe. Kakamuyan ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.